Patay ang anay punong barangay kag barangay Tanod matapos gaginpang labo kaginpang buno sa Purok 5 barangay Manggoso Sigma Capiz. Ginkilala mga biktima nga sa dayanay punong barangay Isidro Hiroso Sr., 59 anyos kag barangay Tanod Mario Marzan, 44 anyos, lunsay residente sa nasambit nga lugar. Sa interview sang 100.9 Radyo Bandera Rojas kay Police Lieutenant Ray Jason Jimeno, hepe sang Sigma PNP, ginapayag sining lunsay yara si dalom sang impluwensya sa makahulubog nga ilimno ng mga biktima kag mga sospek nga sanday Crisaldo Villarmino, 50 anyos, kag anak sini nga si Christian Villarmino, 19 anyos, kag Antonio Villan Jr. Suro pa kay Jimeno nga padayon sa karon ng investigasyon sa mga otoridad bangod sa magkatuhay nga alegasyon sa magtimbang nga kampo. Ginapahayag nga nag-angkon sang 14 kapila sa lawas si Marzan, samtang pila sa likod kag siya naman ang naangkon ni Hiroso. Sa karon naka-hospital arrest naman ang isa sa mga sospetsado nga si Crisaldo, kag nagapabili naman nga at large ang duwa pa ka mga sospetsado. Balita nagikan sa probinsya sang Capiz. Ini si kabanderang Roldan Bisana Villarreal, nagabandera sa matud nga serbisyo publiko kag kalingawan sa Western Visayas, Radyo Bandera.